mausisa tayo ni sang maayo. May amigo ako sa PDEA. Pasi ko'y masugid siya nga informasyon sa akon. Kung paano naigo sang PDEA mga tao mo. Major, kay silo dikit ang PDEA? Ay, hindi ko pa mapiho. Pero may nakatimbre sa akon. May grupo man sila nga ginaupdan. Na, amo na dapat natukibon, Major. Basi man ako may nagapainit na sa aton. Basi ko may kakompetensya na kita, nga wala lang nakabalo. Kag among lagigo sa aton. Gusto ka ninyo. Usi sa ay na sa Mayo, Major. Kadako sa nadula sa aton. Okay, ako nang bahala sila. Major, pa nung dumaha. Kadako sa nadula sa aton. Kadako kayo. Amo gani. Sige lang. Mabawi mo lang yan. Oh. Sige. Manawag na lang ako kay Mr. Lee. Pabalong ko siya parte sa natabo ngayon eh. Oh, sige. Sige, Binig. Salamat. Oh, ti ano, Jack? Kamusta na kung Sunday, manong tito? Hindi ba yung nagkakatabo sa ila, Fatima? Ginainitan sila. Ha? Oh, Diyos ko. Ginasakit ko sila sa mga gwardya. Ginapilit sila nga pasugiran kung saan tinako sa mo. Oh, Diyos ko. Jack! Abi mo, ginapadalong gid ni Warden ang pensar ko. Ginapersonal na gid ako ni Warden. Jack, paano na lang ina, ha? Manawag ako kay Diana. Sugiran ko siya parte sini. Kag mamangkot na lang dayon ako sa iya. Kung anong maayong ngayon mo. Jack. Oh, Diyos ko, Jack, kinakulbaan ako. Basi kung anong matabo kay Manong. Hindi ko sila kliyente, Jack. Wala ako sang rason para ipausisa ko ang sitwasyon nila sa sulod sang jail. Diana. Sige. Kuliktahon ko na ang tanang nga impormasyon. At least, may ideya ako. Para may magamit ako pila kaadlaw nga issue batok sa warden. Magaluluoy mga upod ko, Diana. Ginahingabot sila tungod sa akon. Kung may idiyahan mo lang tani, kung may ariglo man lang mariglo man lang ang mga kaso nila. Mang-arigluhon ko na lang, Diana, para magkaguang ako mga upod. Jack? Oo, Diana. Bisan mauna lang tani si Bugoy kag Tito. Sila ginang ginainitan sa mo. Pabailang anay sila, Jack. Ang problema mo, among unahon ta. Diana. Delikado ka, Jack. Pasi kung mapalaan nila kung satiin ka. Kag projikon ka. Wala kagit sang idepensa, Jack. Tungod, puganti ka. Mabala na ugaling ko na. Jack? Anong maayo, Diana? Ha? Anong ibuon ko? Okay na, Jack. Naistorya ko na ang kilala ko sa korte. Maidiyahan nga mapiyansahan mo ang isa mo kakaso. Kag ang isa, madismiss. Ang problema lang, kay wala ka sa jelly. Hindi ka maka-attend sa hearing tungod nalagyo ka. Gani kinalan, makasurinder ka, anay, antes mag-abot ang adlaw sang hearing. Madisgrasya gid ako kung magbalik ako sa jail, Diana. Masugilanan kami ni Bernie, ang bana sang amiga ko nga abogada.
Siya ang head sang anti-drugs unit sa region. I-plaster ko siya ang problema mo, Jack. Basi kung mabuligan niya kita. Ambot mo silingon, Bernie. Kilala mo gid si Jack Balaan? Hindi gid man. Pero gin-research ko ang record niya. Bugat siya nga tao. Ugaling, wala lang mabulabog sa maayong agi niya sa una. Bernie. Pino siya magdala eh. Maayo nga tao si Jack. Kilala ko gid siya. Halin sang una pa. Napilitan lang siguro siya sa paghimo sang hindi maayo tungod sa mga naagyan niya sang una. Halin sang kamay pa siya. Posible na. Pero bugat siya, attorney. Delikado siya nga tao. Kung matuod ang mga impormasyon nga nakuha ko parte sa iya, hindi siya basta-basta nga tao. Madamo na siya sang gintumba sang una. Kag hindi lahog-lahog ng mga tao ang ginigo niya. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Bernie, nagtarong na si Jack. Luyag na niya mga buhi sa normal. O galing, daw hindi siya pagbulagan sa problema eh. Droga ang rason kung nga nalagyo siya sa presuhan. Nasugid ko na ina sa imo. Abi mo, attorney. Inaman ang ginaproblema ko sa buong. Kay lapnagon na kaayo ang druga. Kag hindi na basta-basta nga mga tao ang involved dira. Mapati ka siguro kasi hindi. Bisan sa akong mga tinawo, wala na ako sa salig. What? Ano? Oo, attorney. Gamhanan ang druga. Ginapananaw ko. Pilakadlaw mabunggo ko gid ang kapareho ko sa uniforme. Ang ginaproblema ko subong, kung paano ko makilala ang akon kaupod nga tampad, kag ang akon kontra tungod, palareho lang ang uniforme ang ginasuksok naman. Gin-research ko ang record ni Jack Balaan, attorney. Wala siya record party sa drugs. Pero sa pagpanumba sa tao, madamo sang nagasiling madamo na sang agi si Jack Balaan. Bernie? Oo, attorney. Pero ina nga mga impormasyon sa underworld mo lang mabatian. Maayo magdala sang iya papel si Jack eh. Pino siya kung magtrabaho. That's why wala nagalupok maayong ngalan niya. Biktima lang si Jack sang naagyan niya halin sang gamay siya, Bernie. Pero maayo nga tawa si Jack. Kilala ko siya halin pa sang una. Attorney? Kani buligi siya, Bernie. Nalagyo si Jack. Tungod ginplano siya nga patyon sa sulod sang jail. Tungod man sang iya pagkontra sa illegal nga transaksyon sang droga sa sulod. Abi mo, attorney, kadako sang responsibilidad nga ginhatag sa ako. Pamunuan ko ang anti-drugs campaign sa bilog nga rehiyon. Kadako sang akon sakop nga area. Ang isa sa mga ginaproblema ko, mismo ang mga kaupdanan ko sa serbisyo. Bisan pa gani mga tao ko, ginaproblema ko. Abi mo, attorney, wala ko nagasalig sa ila.
Gamhanan ang droga, attorney. Grabe nga makadiktay na eh. Sabi mo, nagkakahangawa ako eh. Tungod hindi ko mahibalaan kung sino ang upod ko, kag kung sino ang kaaway ko sa amon grupo. Kita mo naman palareho lang uniforme nga ginasuksok namon. Di ba, attorney? Husto ka. Husto ka, Bernie. Kabisan politiko na penetrate na sang droga. Amo gani. Ati, anong maayos ni kay Jack? Manug-dismiss na tani ang kaso niya o ganing nalagyo siya. Madugangan naman ang problema niya. Kasuhan naman siya sang jail tungod sang iya pagpalagyo. Gusto ka dira. Pero may kontak ka sa iya? May ara. Kag willing siya mag-surrender kung ihambal ko nga mag-surrender siya. Kung maariglo ko dire ang problema niya. Pero ang kinakabalakan ng namon nga base kung madisgrasya siya kung... Wala marilibang warden? Wala. Mabasko siguro sa babaw ang warden, Bernie. Grabe Si Jack ang nanugid sa akon. Nga kung wala man lang sang direkta nga partisipasyon si warden sa pagsulod sang droga sa jail. Posible. Ginalagayan lang siya para makasulod ang illegal. Sige lang, attorney. Ipa-surveillance ko ang mga tao nga ginasiling mo. Para mahibalaan ta kung matuod ang ginasugid ni Jack sa imo. Hindi mahimo nga magbutig si Jack sa akon, Bernie. Sige lang, attorney. Mabalantagid ang matuod. Okay. Kagawa gali. Nag-aayo ako sa imo. Basi kung trupa mo ang makakita kay Jack, hindi lang ninyo siya pagtanto ka, Bernie. Babala lang ako. Pwede naton siya maistorya. Oo, attorney. Makasalig ka. Hindi siya mano kung trupa ko ang makakita sa iya. Salamat, Kit. Grabe ang problema dira, attorney. May report gani nga nakaabot sa akon eh. Nga pati ang anti-drugs unit nga nag-ooperate sa lugar nga ini daw involved man sa sindikato. Ha? Oo, attorney. Amo pa inang i-validate ko. Kabudlay eh. Puwerte kabudlay nga inkwentrohon mo ang mga subong sinakatao. Upod mo gani ha. Hindi ka pa makasalig. Pero bahala na. May order sa ako na din sa ibabaw. Bisan sino pa siya. Bisan sino pa sila. Basta naga-interest sila sa illegal nga bahin sa kalibutan nga ini. Bunggoon gid namon sila. Mapinatyanay gid kami, attorney! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sundin niyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarunan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio.